Importante, apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyan po tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagpadayon ako sa akon paglakat, agud nga makatanaw sang amateur sa plaza. Apang sang hinali lang, ginkulbaan ako sang makakita ako sang manyakis nga nagasunod sa akon. Gani nga nagpanawag ako kay Trent kag nagpangayo sa ang bulig sa iya. Gani gilayon man nga nag-abot siya. Sa pagpadayon ko pagid. Chay, nakapauli na ba na si Jade? Wala pa. Nagsiling sa kaina nga base mapunan siya. Kay matanaw siya kuno sang artista nga Koreano nga masyo sa plaza. Magali. Ate sige, Chay, salamat kita. Marakat na ako Nalipat gali ako. Nakiba naman gali ko nga may isyo ko ron sa plaza. Pero wala man magambal si Jade sa ako nung makadto siya. Makadto ako dito Pagitaon ko siya.
Ano natabo man? Nga doon sa may ginamo sa plaza, haw? Mig! Mig! Ano natabo, Mig? Nagsuyay ang duha ka fans sa mga Koreano. At nagrambol sila. Nauntat ang show eh. Amo gali? Oo. Sige, dira ka na. Salamat, gid. Siri ko gid daw. Ngabi malain, gid nga matabo. Di ba na si... Bah, ato gali si Jedo? Bawa nagaganitanay pa na sa buhok sa duha ka mga fans, oh? Hoy! Shh! Ay! Bah, hindi! Si Jade, ginapulihan sa duha ka mga babae. Nagapulutay sila sa buhok. Gadumbugay sila sa duta. Aring imo! Ay, gano'n mo na iniyo ako! Nag-isa-isa lang pala! Ay, kakayano! Hindi! Insubsubagit niya ako sa duda! Trek! Tama! Hoy! Hoy, story na! Kinbayan ako sa duwa ka babae nga nagasakay sa akon! Dali na! Trent! Ikaw! Oo, gani! Dali na! Magpalayo ka na, dire! Oo! Wala gid ako maguna-una. Mari ka man dili diri trend. Kung wala ka siguro mag-abot, nakalbo na ako mo. Nan, kakatigabi sa ulo mo. Nga nakadto ka pa diri. De, kita mo? Nakakita ka pa sang kunta. Sano ka nakahibalo nga ari ako diri man? Nakahibalo ako. Kag basta gani makahibalo ako, babatsagan ko gid nga may matabo gid gay di amo sa imo. Dai ka. Abi, talikod. Ano masakit sa imo? Wala ah. Nagisi lang ang bayo ko. Mga buisit! Ubahan ko nila ako. Mga chipipay! Trent! Yoo! Diin ka! Ari na ako! Jade, ari ka na gali? Oo. Ba? Ari na ginakuha mo sa kamot mo? Oh, tanawa? Hey! Paka! Manwit ni! Ihaboy na, Jade! Ihaboy na! Nakaibalo ako ah. Nga nahadlok ka sa paka. Buhay na bala? Oh! Kanami wala uyatan. Ikaw naman ang mag-uyat. Ay, hindi ko ah! Ihaboy gani na, Jade! Please! Hindi ako sa mo sila nga lahog ah. Ihaboy na. Sige ah. Ihaboy ko na lang ini. Apang sa isa ka kondisyon. Ano nga kondisyon man? Sa kondisyon niya buhaton mong ginapapuwat ko sa imo ah. Dear ah. Basta buhay na pakangina. Buhay na ina ah. Ati okay ah. Ara dayon. Oh, ito na. Nahaboy ko ng paka. Oh, ti ano karon? Buhaton mo nang ginapabuhat ko sa imo ah. Ano na gani? Isugid mo kung sino ang crush mo ah. Ikaw? Ako? Oo, ikaw. Sugod sa mga bata pa kita. Ikaw na mahal, kuya. O ti ano, malipahayon ka na? Trent? Jade. Hindi ako pag-uyati ha. Da ka na. Wala gid ko maghuna-huna. Wala gid. Kasakit ang dugan ko ah. Uy, bugtaw. Bugtaw! Bugtaw! Nung Jet, ano man? Nagakatulog pa gani ako, bro. Ulas 10 na ho. Late ka na sa klase mo. Sige na lang gani ah. Hoy, Jada, puntatin ang sagad tanaw sang Korean nga nobela ha. Para hindi ka malate sa klase mo. Ay, ho gali. Isa naman katuig ang nakaligad.
Sugod sang mag-away ka mo ni Trent? Daw wala ka mo gyapon nagabugnuhan na yaw? Hmm? Wala kami mag-away, ah. Ha? Wala ka mo nag-away? Oo. Tinga daw wala ka mo gabugnuhan ay? Ah, trip lang namon, ah. O sige na, ah. Maligo na ko. Oo, sige. Isa na tuod ka tuig ang nakaligad. Sugod sang wala ko na ginabugno si Trent. Ikaw abi, Trent eh. Kung tani, wala mo na lang ato pagbuhata. Kung tani, wala mo na lang ato ginsugid sa ako ng matuod. Nga mahal mo gali ako. Ay, apang, ano palang natabo sa akon man? Sugod sad to. Daw sa hindi na normal ang kabuhi ko. Kag daw pamatsyag ko. May mapugat ako nga bato nga ginadala sa sulod sang akon dughan. May ara, gid. Ginpahog ko si Trent sang isa ka paka. Kag amo na lang ang kahadlok niya, kag ginhambalan niya ako nga ihaboy ini. Apang nagpasugot ako sa isa ka kondisyon, nga isugid niya kung sino ang iya crush. Kag didto, gintampad niya sa akon nga ako kuno ang iya nga crush sa pagpadayon ko pagid. Ginatuyo pa ko ah. Ano kay hasta mag-ati ang binayli sa piyak nga barangay mo? Oh hala. Tuwa mo man inang paka nga ginpaboy sa ako ni Trent. Hoy, paigad! Hoy! Uy, hala. May nagtamwa nga tao sa padero. Kag ang ulo niya raw kitaon gid. Gaganapuyan mo kami sa paka! Ha? Eh, kakakwan! Eh, wala ah. Wala ko inagaboy. Napalit lang siguro dira ah. Kay kapaskog sang hangin oh. Anong pagdomdom mo sa amon, gago? Amo man! Hoy! Ay, guratagan sang leksyon ng babae nga inaay. O, sige. Hala, dumalumpat sila sa padero. Hala, Oy! Mataw mini nga pagka-chicks Ayun, namin lawas oh. wala ko bala paghungda. Magpati ka mo ay. Buy ko! Trent! Wala siya nagasabat. Ginaguyod lang niya ako palayo. Ginalagas nila kita, Trent. Nagdulog siya sa pagdalagan. Madulog man ako ah. Nagpalipod kami sa gintungan sang duha ka pader. Hoy, Parts! Di na sila, Parts! Di na sila! Di na sila man. Kasi ato sila sa pihak. Dali, tigtatama ka to! Dali! Naghali na sila, Trent. Pero, damgo lang ini ah. Kag madula lang ini sa akon panulok. Ano? Pagkatapos ko nga buligan ka, silingon mo lang ang ilusyon? Ilusyon na ako? Ha? Bisan sa damgo ko, akig ka man gihapon, Trent. Ako niya damgo, kag dapat ako ang artista. Di gusto mo, pamatodaan ko sa imo nga hindi ni Damgo. Makapila na ini ka bisis na tabo sa ako, no? Kinakos niya ako. Trent, anong buhaton mo? Trent, kinkisan niya ako. Na? Oo, kadamol sang bibig mo, bangod sang lipstick, kag ang mascara mo pagido, kag ang blush on mo. Pa?
Isa ka kabading? Oh, ang akon unika iha. Ay, anak, paksa ko sa imo. Ay, nano ka? Anong natabo sa imo? Ay, kipabayang ka sa imo iloy nga magsuksok sang amusin, ha? Ay, nagsuksok kay mo isang dako nga t-shirt. Ay, Diyos ko, wala ka sang polbos. Ano, wala ka ginbaklan sang imo iloy, bisan isa ka lipstick lang? Ay, ay, katiga pa sa buhok mo. Kasunit. Babruhagid ang iloy mo nga ina, bruhagid. Ay, naging pabayaan ka niya nga maglusyang pariyo sa iya. Sino ang Lusyang? Nay? Ikaw gali, Fernando? Ups, Pearly. Pearly na subong, hindi Fernando. Dali lang bala. Hindi ka magaling diri, ha? Ato ng losyang, ha? Anong ginatanga mo, Inday? Ang mga utod ko nga lalaki, oh. Nanaog sila. Nabatian nila sigurong tingog ni Papa ay. Ha? Oh, Diyos ko. Ang mga anak ko. Ay, abo kadalag ko sa inyo. Ay! Hindi pag-uyate yung mga anak ko, ha? Ay, Diyos ko. Ano? Ay, mga anak ko man sila, no? Sa akon sila magalin. Sa imo magalin? Nga, may matris ka? Hoy, tilawi nga uyatan sila. Kay ibo ko sa ibo ang unod sang termos nga ini. Ay, hindi mo ako mapunggan yung magbisita dire. Hindi. Gali? Hoy, Fernando, maglayas ka, ha? Maglayas ka! Hindi ka naman kinahanglan dire. Hala, halin! Halin! Diyos mio! Diyos ko! Kisabihan mo ko sa tubig! Ay, kainit! Nay! Husto na, Nay! Pati ako, oh! Ginapasyahan mo na sang tubig nga mainit! Boy, inin niyo ako! Boy, inin niyo ako kay pasyon ko ang amay ninyo ngayon, ha? Husto na na! Ay! May nagbutong sakon palayo! Trent? Dali, dito kita. Hoy, Fernando! Maglayas ka diri, ha? Layas! Trent, nga kindala mo ako diri sa kusina. May mga paso ang butkon mo, ho. Dali ka, butakan natin nila sang ice. Okay ka lang? Pwede nga. Hoy! Wala ka sa nguya! Gibayaan mo bala kami sa sunod sa malamo ng mga tinuig, ha? Karang mabalik ka para makita ang mga bata. Wala ka sang pulos! Hala, layas! Layas! Magbalik ka sa asawa mo nga pareho man nga bading! Gusto ko na makita ang mga anak ko, ha? Ikaw, bruha, kagit. Nadula na nga akong paglaom, na makaupod pa namon ang amon amay. Bisan ano ang matabo. Hindi gidya si nanay magpasugot. Nga may magpatunga pa sa amon relasyon sa amon amay. Ipos na, Hindi ka na magahod. Mag-aayugid na ang tanan, Sorry, gid Trent, ha? Ginpalayuan ko ikaw sa sulod sing isa ka tuig. Apang ako man gihapon ang nasakitan. Bangod, mahal ko man ikaw, Mahal ko ikaw sa akon kabuhi, Trent. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Nakahibalo bala